Kamusta naman mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Ari naman ninyo kubos nga lagad si Tita Wilma Sugaton. Upod ninyo sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Agosto 10, tuig 2022. Aton pagpangamusta, syempre, kung kamusta ang inyo pagpaniaga, kamusta man kamo dira? Ano ang inyo sini mga na-experience, ano malin kainas ang aga? Okay lang bala ka mo dira o kung medyo ano Tita Wilma do ka bulubudlay kid no paamo ka na pero sige lang paamo ka na bala sige lang bisan medyo maulano na nga aton panahon sige lang bisan medyo pulupigadong aton paginawi sige lang importante nagkayuhom kag makayuhom kita sa pagligad man sa nga bugos iya nga adlaw na kinanglan relax lang gid kita dera sa aton mga nahamtangan. Sa gihapon no, pangamusta ni Tita Wilma, aton panyaga, ba dumayo, masulusad diyang amon pagpanyaga, kaya nagatipon-tipon, nagahinunanon, paamo, kaya na bala, importante gin man na Tita We, di ba? Yes, okay lang ina siya. Sa sininga hapon, ara lang kamo dira sa inyo mga liliswan sa mga radio 684 kHz, especially nga itong sini mga young at hearts, na? Okay lang na siling nila, Tita Wilma. Importante is of the night kita at tub-tub teknala stress. Pati na ang mga nag-upod sa iton via Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Sa iton sa ni chat room, okay lang kamo dira. Inyo man mga greetings, pwede lang ninyo dira ma-type kag ma-send sa iton sa ni chat room. Kag sa ito naman text hotline, ara lang padala nyo lang dira sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. No? Very much welcome, gid ina. Kag sa kutob man sa masarangan ni Tita Wilma. Kag malabutan. Aton man inaubuson kung maubos na iton. Galing kiti. Doon sa adlaw-adlaw nga tanan. Doon hindi kita kaubos. Balis ang inyo sini mga greetings. But anyway, na makahatag man sa aton kalipay. Ano? Nga bisan bala paano na mabatyagan naton nga ara lang kamo dira sa gihapon may internet kag sa wala arang iban nga nagaproblema sa ila sa niya internet connection importante may mga radio puman kita nga nagaupdanay kita dira di ba yes kag bantayan man dugay-dugay ang pagbasa ni Tita Wilma sang isa sa mga sulat nga ato nabaton diri sulat in person may ara man kita sulat nga mabaton pagi sa aton sa ni Facebook page Wilma Antupinas Sugaton or Action Wilma Sugaton kag sa aton personal account man sa aton personal account Wilma Antupinas Sugaton makakulang ko sir after ga-on board ko thank you again no kag syempre sa inyo naman mabatian nga horoscope dugay-dugay bantayan man ang atong sinipagadulong sa inyo sa inyo tag sa zodiac sign okay so anyway sa mga nagapamangkot naman, kay do ka nami kainas ang aga, nabatyagan ko ang kainit na ni Haring Adlaw. Paamo kay na. Speaking sang kainit ni Haring Adlaw, ti do ka nami man batyagon ino, nga bisan paano, makabatsyag kita sang kainiton kay sigurado pagkahapon puwerte na iya kainit kasingkal sang init. Sa hapon, hindi mapaktan to pa ang ulan. Pulo panaliti, pero magbukbuga niya, susada, wala katapusan. Inatungod man sang habagat. Sang habagat, nga among naghatag sa magalumo naton nga kalangitan. Maka-experience kita sa mga pag-ulan-ulan sa halos tanan nga parte sa aton pungsod Pilipinas. Southwest monsoon, as mentioned ni Tita Wilma, munang habagat, nag-aapekto sa western section sa Luzon. Kag may ara, subong ang aton Weather Bureau ang pag-asa, may ara gina-monitor nga active tropical cyclone ara sa sang Philippine area of responsibility. So since ada pa siya sa Philippine Area of Responsibility, no, amo na siyang ginatawag kay Tropical Storm Mulan. Ara saya sa bahin sang Northern Luzon. Nakatundan nga bahin sa Northern Luzon. 800 kilometro ang iyasin ni kalayoon.
Ti inay-hinay lang kita. Ti iba naton nga parte sa iban nga bahin sa pungsod, amo inang medyo may magal-umon nga kalangitan, mga laptang-laptaman nga mga pag-ulan, dala na kita dira sa Western Visayas. Di ba la? Okay lang na siya, 1:49, puwerte kadasig sang aton sining oras, kag dali gid lang, no? Pagbalik naton dugay-dugay, magabasa kita sang aton sulat, nga padalaman sang isa ka miyembro sang LGBT community, no? Homosexual ini siya, na? Pero hindi makita maka-judge sa tawo kung ano man ang iya pagkatawo, kundi sa makita sang aton mga mata kag sa iya sini mga aktwasyon, sa iya sini ginapanghimo, sa iya pamilya kag sa komunidad. Hindi naton ini sila iya ma-underestimate. So hibaluoy naton ang kaungdan sang sulat sang nagpadala nga nagpatawag kay Starsky, na? Kay Starsky. Okay. Aton man mga palangga nga mga tagpalamati kung ano man ang mga comment ninyo nga mga good comments kag maka-inspire man sa atong letter sender sa na-mention na ni Tito Wilma ara nga atong chat room sa mga naka-on live ara man nga aton sa ni text hotline ang ara sa ilang mga radyo kag yes gusto man maghatag comments nan kag yes ang aton nanay Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton sa ni food supplement as mentioned ni Tito Wilma importante gid yang aton ikaayong lawas importante gid nga talupang don kag proteksyonan ato nga atong lawas, especially kung ano man ang imo ginabadya. Ano may gout. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Okay, so ito na dira ang mga naka-online, yung mga kautunan. Hi and hello lang dira sa inyo. Yes, in the Ati Kimeriman, mayong hapon. Good afternoon kuno Tito Wilma. Na? Villar de la Cruz, no Villar de la Cruz. Good afternoon, Tito Wilma. Gapamati kami diri sa May Bago. Thank you, Ged, na? Thanks for the kisses you sent. Ma'am Richelle Fulgencio, susay na mayong hapon man. Serafina Era Gabino, mayong hapon. Monitor lang siya kuno. Keep safe. Keep on praying. Hambal ni Serafina Eragabino. Thanks for the hearts you sent, Serafino, all the way from Handumanan. Salamat, good sir. Ashley Montaño, mayong udto Tita Wilma, ari lang kami kapamati sa imo. Siyempre, si Nanay Rose, kag si Tatay Simeon Montaño. Di magpaulihi sa pagpatamyaw. Salamat, Gena. Tatay Simeon, mayong hapon lang daraan, Mamana Sinora, mayong hapon, tiyempo init, dugay-dugay, guro, hibi naman. Korek ka dyan, Ma'am Aynana. Ma'am Juvie Monares, mayong hapon mine. Kag Mary Joy Victorino Flores Macawili, mayong hapon. Hashtag Action Wilma, Mary Joy. This is My Life. Rochelle Fulgencio, kag kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Hello Tito We, good afternoon. Kag sa Tagpalamati man Sir Mileli Oligo, thanks good for the big heart and the love you send sa Action Radio Bacolod. Ara sila live watching mo will mag-monitor sa Transistor Radio. Ara lang gali sila sa radio. Okay, pero ara sa aton chat room na. Tamyaw man si Ma'am Vanessa Starr, kag Doc Mate Mayo, Jinky Lagdon, Walamar, kag Alex Montesa. Hello, Sir Armando Libuon. Good afternoon to Wilma. Listening lang ko di on board. Good PM lang dito. Salamat gid sa imo, Sir Armando. Na? Nesiri. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon na kag Arevalo, kag akon friend si Hilda Pahilanga na thank you gid Tita Wilma na Ma'am ni Serita Bibiano mayong hapon lang da kag may damo gid nga salamat ara lang sila kuno sa may Barangay Pahanukoy. Bibiano family kag Arevalo family. Jumps Married, no? Jumps Married. Mayong hapon Tita Wilma watching FB Live diri sa Barangay Alicante, EB Magalona. Pag-greet ko lang ang baby ko nga si Kylie Ray Hamelo. Thanks gid uli, Tita. Salamat, Jumps Married. Adaman si Ma'am Teresa Lumokso. Please greet mo man kami diri sa may Purok Housing, Barangay Bakuyangan, Hinubaan. Kabay pa nga malabutan mo man ang horoscope nga Taurus. Thanks to we, yes malabutan kay ginatapos gina ni Tita Wilma. Mayong hapon Miss We, Taurus
Okay, sa Bakuyangan, Hinubaan. Hello, Ma'am Connie Laparan. Kamusta lang? Mayong hapon. Ginatamyaw yun lang Laparan family, Labanyego and Torbelan family, Espericia family. Ang panamyaw si Ma'am Connie Laparan sa Pandanon DSB. Salamat gid and God bless you too. Bugos man nga pamilya. Aha. Marivic Higan Talavera. O tani pwede man kami makapangayo kupon kay inyo o kay inyo okay. Impontoles dos. Okay, may isa po. Okay tani pwede man kami makapangayo kupon kay inyo kami listeners sa Banwasang karon na lang na. Okay. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with Alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, mayong hapon lang diraan na. Sa Barangay 30, paamo ka na. Barangay 30 kay Ma'am Ruth, kay Miss Narasa Gonzalez. Good afternoon. Thank you so much gid sa pag-drop by ninyo diri sa Action Radio. No? May damo gid nga salamat sa inyo sa pagbisita kay na ngayon. Nagpangabay man sila kung pwede sila maka-avail sa coupon para sa itong promo. Dakop ka daw karulata promo, di ba? Yes, dira man kay Sir Avelino Tiglay, kay Ma'am Sandra Tiglay sa Phase 1 sa Country Homes. Na mayong hapon lang dira sa inyo, na? Dira man sa Beth Store, kay May, kay Perla. Yes, manang Perla mayong hapon, kag subong man kay Nang Lulit Castro, dira sa Talisay City. Rick,
Ano gani? Rick Esparagosa sa may Carmela Valley Homes mayong hapon man. Kay Inday Sally Sausa sa ilan ng Bibi Roshton, good afternoon. Thank you so much, Gid. Kay Nunoy, mayong hapon kay Inday Pia. Okay, yes, Gwita Daanay si Jennifer Magada kag si Leobert Santillan, Lourdes Labido sang Purok Pine Tree. Sa kay Sharon Sibua kay Junior Calderon, kay Liza Laurelin Sena Argel dira sa may Purok Somel 2 Barangay Bata ba. Mayong hapon lang da kay sa pamilya Salgo sa ilan Inday Cecil, Inday Cecil mayong hapon lang dira. Alas 2:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Pero standby anay kay magabasa kita sang aton sulat karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, nga ton letter sender sa sininga hapon. Gapatawag siya kay Starsky, na? Gapatawag siya kay Starsky, pero taga Iloilo City siya, na? Kag si Starsky isa ka homosexual nga gusto man niya i-share ang iya sinisitwasyon sa kabuhi, na? So Starsky una sa tanan diraan, gina-appreciate gid ni Tita Wilma ang imo diri pagpaninguha nga mapalabot sa aton, and hoping idamo man sa maka-relate sa imo sinisitwasyon, ha? Ang mensahe ni Starsky sa aton sa ni Facebook account nagasiling: Dear Tita Wilma, mayong hapon gid sa tanan-tanan nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod, labi na sa This Is My Life. Klaro ang amon signal kon mamati halindira sa Action Radio, Tita Wilma. Tunog kamudi. Kagusto ko man i-share ang parte sang akon kabuhi. Pero tawgaling ako kay Starsky. Isa ako ka matahom, ngalinay, pero ang akong gender, lalaki. Wala akong ginakahuya nga tawgo nila ako nga agi, AGI, gidyagin gamit niya. Ang akon lang tita gusto ko lang i-describe ang akon life matapos ko nga mabuligan ang iban. Wala gid ako nag-expectar nga amo gali ini ang kabuhi pagkatapos ng tanan. Nakita ko nga kaugalingon ko naman ang napabayan. Kabalo ka, Tita Wilma, nabuhi ko ang mga utod ko sa pag-entra ko sa mga gay pageant kag sa mga singing contest. Hindi man sa pagpabugal, gwapa gid man ako, kag manami ako magkanta. Kabalugid ako sina. Isa lang gid ang gin dalok sa akon. Ang lawas ng isa ka babae. Gani ginhimo ko ang tanan para mangin pang Miss Universe man ang beauty ko. Tita, honestly, damo aman ako sang nakarelasyon. Mga may sarang pagani sa kabuhi, may ara man nga
mga paryente sang politiko. Nagakalingaw ako sa akon katahom nga tungod sina nagamit ko para maka-income ako. Halos adlaw-adlaw anay, may gig ako, may mga event. Kay nagaka-invite pagani kami kun kisa sa mga malayo nga lugar beside diri sa Iloilo City. Pero Tita Wilma, nagapasalamat ako tungod nakabulig ako sa pag-eskwela sa mga utod ko. Bisan gani si tatay ko, hindi gusto nga magladlad ako, pero bilib ako sa iya. Tungod, wala gid niya ako ginbayaan, kag wala niya ako ginbaliwala sa iya kabuhi. Kundi, siya pa ang nagbulig sa akon para nga maangkon ko ang manami nga career. Hindi man ko gusto nga manumbat sa mga nangin boyfriend ko. Tungod, kabalugid ko nga kwarta lang ang lagas ng iban sa ila. Sakit man gid na ihambal, Tita Wilma. Pero ina ang matudtuod ko nga naagyan sa amo ko sini nga kabuhi. Subong, medyo nagaedad-edad na ako. Wala ako upod sa akon kabuhi. Kag wala man ko kabalo kung sino ang maatipan sa akon. Pareho sang pag-atipan nga ginhimo ko sa amon, amay kag iloy. Pag-atipan kag pagbulig ko sa akon mga utod, nga ara sila subong sa maayo nga trabaho, kag maayo nga pagpangabuhi. Wala man ko gahulat sang ilabalos, pero masubo lang gali dumdumon kung ikaw isa na lang. Daw wala ka sang dangpan. Masubo lang gid tungod kung akon lang gid pamensaron, ginbuhos ko ang tanan ko nga pagpalangga. Pero sa katapusan gali, magaisahanon ako sa kabuhi. Bisan amo lang ako sini, nagapasalamat ako sa mahal nga Dios, nga ari man ako gihapon, may pagtuo kag may pagsalig sa iya. Kabalo ko, tita, nga hasta subong kadamo sa gihapon sang hindi makabaton sa amon sa sosyedad. Pero anhon abi namon kay amo sinang amon balatyagon, kag amo sinang amon pagkatawo. Kabay pa nga ang akon man sulat, makarelate man ang iban nga pareho ko, kag kabay nga mangin malipayon man sila sa ila kabuhi. Ako ginatugyan ko na lang sa Diyos, hindi ko makakuha ni maiyang mamagets ang i-thought dito na yun. Ginatugyan ko na lang sa Diyos ang tanan, kag wala ako nagadula sang paglaom, bisan isa lang ako. Diri lang kutob, madamo gin nga salamat kung mabasahan mo. Starsky. Okay, kay Starsky, mayong hapon sa imo, madamo gid nga salamat. Ara lang siya sa proper sang Iloilo City. May gamay pa man siya suno sa iya nga palangitan-an. Pero daw siguro nag-abot bala, ay karon kan lang istorya bala tawe. Starsky, saliwat mayong hapon sa imo kag salamat gid, na. Saludo ako sa imo pagkatao kag nagapasalamat ako nga bisan para sa imo amo inang imo pagkatao, lalaking imo itsura nagpaninguha ikaw nga mangin babayi sa panulukan sang iban tungod ang imo balatyagon isa ka babayi. Pero ina gingamit mo man sa husto kag madamong imo nabuligan, hindi lamang ang imo pamilya.
Sa nasiling naton ang mga pareho ninyo, babae man o kung lalaki, babae nga balatyagon lalaki, lalaki nga balatyagon babae, ha? Tao gihapon kamo, Dios gihapon ang nagtugas sa inyo, kag bisan paano ang aton pagrespeto ara gihapon sa inyo. Kay indi man tanan nga mga pareho ninyo o mga ano nang panawag nila, inang mga nagaladlad na mo nang term nila no, nagagwa sa nagapalalda nga inang daulugtasan sila iya sa sosyedad do nangin problema sila. Pero abi mo personally, Starsky, nagasaludo ako sa mga pareho sa inyo. Na? Kung lang taon naton, kadamo subong sa mga pareho ni sa mga ulihing tubo. Kung lang taon bala naton, na karon ko lang katuan ng imo sa sitwasyon. Ang populasyon sang aton pungsod, kadamo-damo sa mga babae nga nagkakatao sa kalibutan every second. Yutay lang ang lalaki. Tagpilan ano ng ratio, subong pinaka-latest ratio. Pinsaron mo na, jutay lang ang lalaki, pero kalabanan pa sa ilap. Pinsaron mo ba, ka mga gwapo, ka mga nami sa mga tingog kung maghambal, ka nami sa tingog kung magkanta, agoy malikat-likatan lang nagkiay, or let's say, ay nagkiwi ang iya kamot, nga nagkiming, nga mo na right term, no? Nagkiming, hala, kanugo. Na mabatian ko nga mga impresyon sa mga wala nakasunar sang pagkatao sang isa iya kalalaki. Hala, abi ko ginan, nga mo na. Pero hindi naton ina sila mabasol. Kay nga, may ara man nga halin sa pagkadako nila, may ara nga pagkatao nila amo na. May ara man nga sa amat-amat nila dako ang mga changes na gaguluwa, iban mga mag-college, na high school na, damo mga factors. Mga factors, damo mga rason kung nga amo sinang nagakatabo sa ila kalibutan. Subong kung lang taon naton, ina nga mga klase sa mga kabataan, ina nga mga klase sa mga taon, mga dalayawon sila kalabanan, naga-excel sila, na? Sa klase, mga maalam ini sila, mga talento, mga abilidad, na? Kagbisan pagani, sa sosyedad lang taon naton, kung ano man ang ilang mga career nga, o kung diin man, kung ano ang klase ng career, ang ilang ginaangkon, nagagwa gid sila iya. Nagapanguna gid sila. So, hindi naton ini sila maasi-asi, hindi naton ini sila ma-discriminate, kundi nagakinahanglan man ini sila sang aton respeto. Bisan hindi ninyo mabaton, hindi mabaton sang tanan, nga may ara third sex, na sa gintugas ang Ginoo. Oo, babae kag lalaki nga gintugas ang Ginoo, pero dapat respetuhon naton gihapon sila tungod sila kabahin gihapon sa gintugas ang Ginoo. Sa ila sini physical outlook, either babae o kung lalaki sila kung tulokon, di ba? Hindi man na siguro nila sala kung nga nangin amo sila sina, na? May ara man nga mga instances nga may ara jutay nga basulon, te kung makoreksyonan kag ano kung ano gid ang gusto sang ginikanan, nagatadlong man, may ara gani nga kung kaisa pero hindi natin na magtandog, okay na Tita Wilma. Ang importante lang dira is ara ang aton pagrespeto sa komunidad sang LGBT community as long na nga maayo kag husto ang ila panindugan sa ilatag sa kakabuhi. Tutukan ta lang ang kabuhi ni Starsky. Bisan amo siya sina, saludo kita sa iya amay, kay suno sa iya wala sa ginsikway sang iya amay. Wala siya ginsikway sang iya amay, kundi ginsuportahan pa siya tungod nakita sang iya amay nga sa ila kabataan, siya ang nakabulig dako. Nakahatag man suporta, bulig sa mga kauturan niya nga nagailiskwela pa kay hindi masarangan sang ginikanan ang kinahanglan sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag nakita sang ginikanan, kag nakita man mismo ni Starsky, subong ang sitwasyon sa iya mga utod. Pero tao lamang kita na may love life man siya before, pila kabilog, pagkatapos napaslawan man, ang ano lang gid kay tibato niya, ang sitwasyon. Ngati makigrelasyon ka sa lalaki, feeling mo, love ka man niya, pati mo, love ka gid niya, at the end, bayaan ka, na mga mo sina, maayo kay kabalo ikaw magbaton sa sina nga sitwasyon. Saludo gihapon kita. Kag subong natalupangdan mo nga ay
ako na lang gali isa. Sinuayhan ang magasapupo sa akon kung ako magtigulang nagkid. Sinuayhan ang magatipan sa akon kung ako magmasakit, magbalatian nun sa higad. Kaya mo sining akong sitwasyon. May ara gid nga makahatag sina sa imo sa palaabuton. Ganing mahambal ni Tita Wilma sa imo Starsky. Subong pa lang, padayon ka lang sa imo sinipag pangabuhi. Sa kadamo sa mga pareho mo nga maka-relate sa imo sitwasyon. Masiling taagi man, tumboy man, lalaki o babae man, yes, maka-relate sila sa imo. Kag makasiling tabala, hindi naton pagkalisdan nga masiling ka nga ikaw na lang isa, wala na sa magapalangga sa imo sa ulihi. Hindi. Kay tungod sang imo kaayo, tandaan talang ang hambal sang Ginoo. Natandaan ta man ang ginapaghambal sa mga katigulangan. Nga kung ano ganing imo gintanom, amo man inang imo anihon. Di bala? Kung mga maayo ang imo gintanom, ayo man ang imo sininga anihon, right? Kay tungod maayong imo katuyuan. Hindi madula kay titaw lamang kita nga kung ikaw lang nagaisahanon lang maglain nimo pamatyag wala sa ay galong kagid sina iya nga may bisan may maghikap-hikap lang, may mag-comfort lang sa imo, may mapabatyag lang nga ari ako, wala ka nagaisahanon, happy ka na sina, na? Ti kung magsiling ba lang nga ikaw lang isa, nagahika-host ka, na luto sang pagkaon mo, mainit ka tubig, kailangan mo pamatyag, ikaw lang gihapon isa, doa muna bala, na? Ti relax lang, na? Kay ti ara man gyapon si Lord, nakita ko ang imo dako man nga nakita ko ang imo dako nga pagtuo kag pagsalig sa iya. Gani hindi ka magdula sang paglaom. Hindi ka giniya pagpabayan sina sa ulihi. Wala ka man nag-expectar in return sa mga nahimo mo nga mga maayo, pero ang Diyos maalam. Siya gid ang nakahibalo kung paano niya balikan ang mga kaayo nga hinimuan mo. Siya ang maalam kung sino ang magabalikid sa imo sa ulihi kag makabulig sa imo. Tama na ka-importante, di ba? Sa karon, bisan sa aton gani kita na lang kabalo kita kung sino ang mga tao nga dapat naton ulikdan, di bala? Nakasiguro gigo nga sa mga uton mo, hindi daya nga siling tungod amo ka na. Bisan na buligan mo sila, talikdan kanila, hindi maabot gina yung punto nga balik doon kagid nila. Tandugo niya sa mahal nga Dios ang ila sinitag sa kabalatyagon nga hindi ka mapabayan. Pero subong tubtog nga may ikasarang ka pa, tubtog nga may puwersa ka pa, may kusog ka pa, padayon ka lang. Padayon ka lang, halungi ang lawas mo, preparahan mo man ng imo kaugalingon para sa ulihi, kag kinanglan hindi ka na magsalig, kasi mo may edad-edad ka na. When it comes sa pagpakigrelasyon, hinay-hinay na lang. Sa imo, nahimo, sa imo isig katawo, sa imo hinimuan, sa imo pamilya, dira ko makita balang nagasakripisyo ikaw, nagsakripisyo ikaw para sa imo pamilya, nagsakripisyo ikaw para makabulig ka sa imo isig katawo. Amo na yung siling balang sometimes we have to sacrifice for something we believe in, di ba la? Kunya handa tayo magsakripisyo para sa kayuhan sang iban nga makabulig kita, okay gina. Kay dungdumo naton God sacrifices his life, di ba? God sacrifices his life, his body and everything he can para sa aton nga magintuga. So karon ang mahambalangin ni Tita Wilma sa imo, don't waste your life. Don't waste your life. May mga nabilin pa kita nga kabuhi sa kalibutan, and we should give something to Him. In return, sa tanan nga kaayuhan nga ginhatag niya sa aton kabuhi, bisan paano it's time for us naman nga balik doon kag serbisyuhan man naton ang Ginoo. Nadumduman ko to kayo, nakita ako bilang nga quote ni Rito Gaffari nga nagasiling the most painful thing is losing yourself in the process of loving someone too much and forgetting that you're special too.
espesyal kagin man niya, matalupangdan mo na lang sa ulihi, kag kabay nga may makabalikid ka makadumdum sa imo nga espesyal ka man sa tanan nga maging paghimo mo kag nabulig sa ila. Hindi ka magdula gid sang paglaom. Si tatay kag si nanay mo nagatamod kag nakita nila ang imo mga hinimuan para sa inyo pamilya. May ara gid na sa ila nga makabalikid ka makabulig sa imo sinisitwasyon. Pero balik ko naman nga samtang ikaw may kusog, may kusog pa ikaw kag-ara pang abilidad mo, gamita ina in preparation para sa imo kaayuhan sa uli kag sa imo man palaabuton. Starsky, hindi ka na magkawag kasiling mo, beauty ka bala, beautiful ka, talented pa na. So, syempre, basta nagaedad ka na, nagatahaw-tahaw na gidman, pero preparahan mo man ang imo kaugalingon para sa imo palabuton. Starsky, kabay pa, ngang imo sini mensahe, ang imo sini istorya nga napadala diri sa aton kabahin sa imo kabuhi, maka-relate man ang iban nga mga pareho mo, na babae man o kung lalaki, kag nga makuhaan man nila leksyon ang natabo sa imo kabuhi, nga kinahanglan bilin-bilin ni manjutay ang kaugalingon. Hindi tanan ihatag. Kinahanglan bilinan taman gamay ang aton kaugalingon sa pagsakripisyo naton para sa aton pamilya kag para man sa mga tao nga luyag naton buligan. Okay, thank you Gid sa liwat Starsky sa iban man naton nga mga kauturan. Kung may ara man ka mo mahaytang nga suwestyon para sa aton sa letter sender nga maka-inspire pagid sa iya, sa kay Starsky, pwede man ninyo mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani sa itong man chat room sa mga naka-online. Pwede yan. Kag pwede man kamo maka-share mga istorya ninyo dire, ang mga hitabo bisan hindi gid bilog mo nga kabuhi, kabahin tinipik sang kabuhi mo nga nakatag sa imo inspirasyon, nakatag man sa imo leksyon, posible ina magamit man sang iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati bilang palahinandigan nila sa adlaw-adlaw nga tenan, kag yes, maka-inspired man sa ila. Padala lang diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man kung may Facebook account ka, sa Facebook page ni Tita sa Action Wilma Sugaton, di gani sa aton personal account, Action Wilma ato pinasugaton. Mabalik si Tita Wilma para naman sa aton horoscope pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Mga bossing. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa weekly draws na Pinda mayong hapon, present lang ko na sila gyapon na sa Marcelin Homes. Ara lang si Daithel Maiguico, Lydia Bibing, Jennifer kag Mercedes Lambert sa may Buena Park. Stay healthy always to and God bless with you and your family. Sa inyo man tanan-tanan dira Ma'am Virgin. Thanks for the love and the prayer. Cecil Bikbik, happy watching man kay Sir Bien Tives and staff of Department of Agriculturist of Bago. In behalf of sa ila sinihead kay Sir Carlito Indencia. Good afternoon, gid kag salamat gid dira sa inyo sa Department of Agriculture sa Bago City. Kativir, good afternoon. Salamat gid Tito We. Marivic Hegan Talavera. Mayong hapon tawi tani gusto ko man mag-enter sa promo sa Action Radio daog dakop ka daog karoleto promo nak layo kami sa syudad tawi kay gusto ko magapangayo kupon. Okay, salamat gid kag happy 53rd anniversary ARB. Number 1 kamo diri sa amon sa Hacienda Tayabang. Di na Hacienda Tayabang, Miss Marivic, ha? Gusto man kung makasaboy kamo di sa Bacolod, no? Diri sa proper po, di kamo di ka drop by kang iban kasaka, di na? Sa Orchids, ma'am, nagapamati man sila ni Juanito kag Elizabeth Lieza. Ricky Laganya, salamat gid. Cecil Bekbek, salamat mine. Okay. Happy listening, Sandra Bermilio, Nelin Fetiza, Emilio Tokilio kag Morena. Madamo gid nga salamat. Ana. Keep safe always. God bless you and your family. Halin kay Ma'am Ana Sinoro, salamat gid. Dira sa Yellow Bell sa Barangay Binubuhan, tamyaw ko lang sa mayong hapon amon Barangay Captain Mr. Remy Halea upod sa mga kagawad. Salamat gid dira sa inyo. Cecil, salamat gid. Okay. Remya Datuon, Suson. Karon ko lang nabasahon ng inyong mga mga opinion. Karen Miraflor, mayong hapon Tita Wilma kag sa tanan nga nagapamati kag sa taga Barangay Tangob, salamat gid. Hello, Sir Lester Ray Benitas, Buduluig-lawig, way kabati kay Sir Lester Ray ba? Thank you, good sir, ha? Good afternoon. Kuno keep safe for everyone and God bless. Paitamyaw lang please, Tita Wesa, asawa ko kay Ma'am Ayesa. Ma'am Ayesa, may katagi Benitas. Good afternoon, Ma'am. Halin gina sa imo loving husband. Kag sa iya anak nga si Aya Fire Benitez. Sir, thank you, good, for sending us stars. Thank you, good. Andrew Galio, Mailang kuno nga pagpamati kay security guard Tenorio. Salamat, ma'am. Hello, Ma'am Lanis Heromiano, dira sa Buwan Capis. Mayong hapon, araling siya ga-monitor. Araman ga-monitor si Nanay Evangeline sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. God bless you. Halin kay Evelyn Sinaon. Salamat, gid. Novi Magapan. Ga-monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. Keep safe always. God bless you and your family circle. More power to ARBIT 53. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon too. And thanks for the prayers, for the love, for the kisses and the flowers you sent. Thank you, Ma'am. Hello, sir. Sir Dennis Richard Tibor Roma, salamat man. Mayong hapon. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is Action Radio Philippine Standard Time padayon man. Archie Francisco, mayong hapon, gapamatigid kami sa La Castiliana. Yes, Archie, salamat gid, na. Katuan anay naton ang mga reactions sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa sulat man nga aton na nabasa iya karon nga hapon na halin kay Starsky sang Iloilo City. Siling din ni Ma'am Remia Datuon Suson. Siling niya ano to? Ay, Karen Melia Flor, nagapamati ko no, ng mga taga-barangay Tangob. Yes, Ma'am Karen, thank you, na. Siling ni Ma'am Remia Datuon Suson, okay gid na ang mga agi. Damo na sila nag-asenso sa buhay. Correct na. Pareho kay Vice Ganda, mga beautician sa mga artista, ang mga pamilya, mga pamilya mo ara man, hindi ka na napagpabayan. So nothing to worry para kay Ma'am Remia, no? Nagahambal nga ara gid may maulikid kay may magabalikid gid sa imo. Salamat gid ma'am. Sa sender okay ka gid mabinuligon kag may balatyagon, hindi ka magdula paglaom, pangamuyo. Nga hindi ka gid pagpabayan sa mga utod mo, hindi ka gid na nila pagpabayan. Basta nagapangamuyo ka gid permi. Ma'am Ana Sinoro, salamat gid ha. Okay, siling man ni Ma'am Julie, Militado Patrimonio. Ma'am Jules, good afternoon. Siling ni Ma'am Julie, good afternoon to sa letter sender. Relate gid ko sa iya sitwasyon. Kay may utod man ko nga pareho sa imo. Don't worry about tomorrow. Na kay damo gid may matipan sa imo. Sa subong, enjoy life. Kung may time nga daw lonely, kadto ka sa mga utod mo, kag i-enjoy mga apo or hinablos para maibsan or mabuhin-buhinan ang gapungaw mga balatyago na. Be strong and prayerful. Starsky ka namin isang mensahe ni Ma'am Julie Militado para sa imo kay siya mismo nakarelate sina. Ha? Go lang anak. Na. Dira man sa Orchids, nagapamati sila ni Juanito kag Elisa Bilieza. Ricky Lagania. Cecil Bekbik, salamat man. Ari, at nabasa ko na nagali kaina. Never mind.
Okay, Ma'am Virgil Pinda, Nelinor Bison, tawi paliog lang kugwit sa akon mama's birthday niya subo. Hala, birthday gali ni mo. O karon ba, birthdayhan gina karon, no? Budlagi tawi, wala signal, pero mi marivikigan, talaver. Sa radyo, okay, kita na, kaupdanay, kita na, ha? Okay, kadtuan anay na to, ang aton sining mga mensahe sa aton sining text hotline lang taon, tadi balakon, may-ari diri nga, nagahatag sang iya opinion, ha? Siling, mayong hapon, Tita Wilma, relate gig ko sa letter ni Starsky. Ako amuman sina sa iya. Sang una gani, ginakastigo pa ko ni Papa Kuya. Pero subong palangga yan ako. Ginbuligan niya pa ko sang akon nga sang akon stall para dira ko ka negosyo. Hindi dula paglaom, family is family. Have faith in God. Starsky, batian mo na ay nga mga anak ko. Hali naman kay 2426, siling ni 2426, Tita Wilma, para sa aton sender, bulahan ang iya pamilya nga nakaangkon sang bata pareho niya. Ibandira ulugtasan, pahuya-huya gani ang ginahatag, iya hindi dapat na siya ipabugal sang iya sini pamilya. Starsky ha, na. Okay, pila lang ina sang aton sini nga mga mensahe. Kay Teoari, mga greetings na nadari nila karon talupang don taman ina. Tita, hello, good afternoon. Please greet kay Ronaldine. Happy birthday. About sa August 12. Okay, alas 2:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Antes man kita mag-horoscope. Kadtuan na natin ang aton mga celebrators for today. Mga nagasaulog sang ila birthday, subong iya nga adlaw. Happy birthday sa aton mga celebrators. Inday Virgil Pinda. Yes, Ma'am Virgil Pinda. Happy birthday to you. Halingit sa imo mga anak kag sa imo man buhos nga pamilya kay tawa din man sa This Is My Life. Yes, kay May Sinugway. Sinugway. I'm sorry, May Singway. Singway na yung pronounce ko muna. Miss May Singway. Happy birthday sa imo. Kag kay Coach Annalyn Piniafiel. Happy birthday man sa imo. Sa Father Dear ni Action ni Action Defensor Lisay. Sing pare Edgardo. Edgardo Defensor. Na Edgardo, no? Na. Happy birthday man sa imo. Kainday Jazz de Jesus. Jazz, happy birthday. Halin kay Nanay We. Siyempre man sa iba na ito ng mga kauturan dira nga nagasaulog sang ila mga kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Enjoy lang Basta may dapat kita dumdumon kag dapat ginaton pa salamatan ang dugang nga tuig sa aton kabuhi. Kag tanan nga blessings ni Lord nga nahatag sa aton pasalamatan gid na. Kag maghalong lang. Okay? Yes. Ato na horoscope, Tita Wilma. Sa ato naman tag sa ka-horoscope karon nga adlaw, kadtuan naton ano nga adlaw subong Miyerkules? Yes. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 10, tuig 2022. Kadtuan naton ang unang zodiac sign. Ang unang zodiac sign, Leo. Ang mga Leo, amo ining mga natawo, Hulyo 23 to Agosto 22. Yes, Leo. Suno sa imo horoscope, maghalong ikaw sa pag-istorya sang imo mga personal concerns sa mga upod bunda sa imo work. Kaya nga, mangin issue ina na dira sa inyo workplace. So, halong lang. Hindi kagid basta-basta magsalig. Kinahanglan kilalahon mo gid sang maayo ang tao sa palibot mo para hindi ka mabiktima sang pagpakuno-kuno. Gets mo na, Leo? Yes. 27, 39, 41, kag 53 ang mga maswerte nga numero. Manga orange is your lucky color.
Kay tuway na ito ang Virgo. Ang mga Virgo naman ang gusto 23, tubtob Setiembre 23. Kinanglan Virgo, ikaw naman dapat maghalong ka sa kung ano man nga bagay. Kinanglan usisaon mo gid anay, hindi ka gid basta-basta magpati. Especially kung ano daw mga ginamarites sa imo, ha? Hindi ka gid magpati kag maglupok. Kinanglan usisaon mo gid anay, ha? Kag sa imo man pamilya, kung may ara ikaw dira kapamilya, let's say partidos, no? Or say kapamilya, mga relatives mo nga nagkinanglan sang bulig mo, kung makasarang ka sa pagbulig-buligi, Virgo. Maswati mo nga mga numero 20, 32, 41, kag 50, mga maswati nga numero. Shocking pink is your lucky color. Ang mga Libra naman. Yes, Libra. Ang mga Libra, ang mga Libra amo ining na tao. Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Ang mga Libra makilala gid sila sa kung ano sila, no? Kung diin ka mo bala, kung diin ka mo nagakabagay o kung diin man ka mo nahamtang sa karon, na makilala ka sa kung anong abilidad mo. May ara isa ka inspirasyon. Inspirasyon nga nakuha mo sa anay teacher mo, nga sa diin ang bunga sina, ikaw ang maga-enjoy. Na, of course, basta kabalo ka na magtanaw sa mga ginapagtudlo sa imo, kag ginagamit mo as inspiration, kag dasong dire ka na mag-ayuhan, ay madumduman sinuuni gani naghambal sa kon mo na. Diba? Kag mapasalamatan mo gid siya, Libra. 15, 29, 41, kag 59, ang maswerte nga numero, navy blue is your lucky color. Kadtuan natin ang Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Amo na ning husto nga panahon para sa imo or sa inyo nga mga Scorpio nga mapakita ninyong inyo ikasara. Mapakita ninyong inyo kaalam, kagang inyo abilidad. Kag sa tanan man nga kahigayunan, sunod sa inyo horoscope, ay ang kunanyo gid, kag ipangibabaw nyo gid ang inyo kaalam. Basta sa husto lang nga pamaagi. 22, 37, 49, kag 58, ang mga maswerte nga numero. Rose red is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius. Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. May project ikaw. Baka nami ko ng imo na bla proyekto mo, plastad mo sa maayo, may maghatagid suporta financial para sa imo. Wow. Matapos mo ina sa husto nga tion, pero Sagittarius na sa imo horoscope, halungigid ang imo health. Hindi ka magpabaya. 23, 55, 32, kag 35, mga maswerte nga numero. Brown is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Capricorn. Yes, ang mga Capricorn, amo naman ining mga natao Disyembre 22, tubtob Enero, Justin 9. Ara sa imo mismo kaugalingon ang kusog. Ara mismo sa imo kaugalingon ang kusog nga kinahanglanon mo para nga makumpleto mo ang imo sini mga ulubrahon. Pero ang nami Capricorn karon nga adlaw kay magabaton ikaw sang surprise money. Di na magahalin amo nga surprise. Kaya suwanti nga mga numero 15, 29, 43 kag 56. Cream pink is your lucky color. Una pa lang inangabay sa mga zodiac sign para man sa itindag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw, gani relax lang ka mo dira. Mera Flor, Marco Lagrimas, Baulaw ko na. Thank you again na. Eddie Laos na. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel Titawe asa Victorias. Madamo gin nga salamat. Kag kay Marivic Higan Talavan. Okay. Tawe Scorpio ako niya zodiac sign ga monitor gid ko, salamat. Always salamat gid na. Kay Amifel Ormando. Good noon man sa taga Department of Agriculture kay Sir Teodoro Sueto Sr., Bientives, Ma'am Leia, and sa head kay Sir Carlito Indencia of Baguio City. Yes, good afternoon and thank you so much sa inyo dira. Mera Flor Marco Lagrimas, salamat man. Okay.
tawi, pwede man ko kapangayo kupon. Number 1, gid kong offer listener nyo sa ARB po. Adali sa amon salamat gid. Pwede gid, na? Kung nagadali ka, kadto, di ba lang? Kay ari lang kami diri. Mahatag man sa inyo. May nagalibot sa kada area. Nothing to worry. Alas 2:44 si Tita Wilma magabalik pa. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan. Sabton ko gid. Tigid sabat ko na nga. Pagpangayo mo kupon, yes, pwede ka gid. Na siling ko, kung may tiyempo ka man lang saka, kadibala, no? Agi ka di sa amon sa Action Radio. Pwede ka gid kuha sang kupon. Tagaan tagid ka. Okay. Miss Jane Candido Heldore, dira sa may barangay Sumag, mayong hapon man sa imo. And of course, dira man sa
kay Alma Gonzales Posisyon. Kumusta lang kag mayong hapon dira? Alas 2:58 na dali lang bala kay tapuson ko ni Anay ho. Tapuson ta ni Anay ang nabili naton nga mga zodiac sign para sa itong tagsa ka horoscope sa karon iya nga hapon. Pero si Aaron Pronebo kag si Rena dangan ara man daw. Amayo nga po lang sa inyo nga duha kamusta ning pangabuhi. Abi ninyo diri na sila nagdayunay sa through text pangayo, textmate pero nami ing ila pamilya subong. Happy for you sa inyo gin nga duha. Kay Emma Pronebo kag sa mama dear ni Tuto VJ mayong hapon. Kantuan tayo na ang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong text sa ka horoscope. Aquarius na kita, Tita Wilma. Ang mga Aquarius na tao Enero 20, no? Tugtog Pebrero 19. Ay abaw, ang kabuhi sa mga Aquarian karon iya nga adlaw puno sang konflikto. Kag hindi kagin magsalig nga pamatian ka sang imo mga upod dira. Relax magpangamuyo ka para matagaan ka guidance sang mahal nga makaako. Neswerte mo nga naman nga mga numero, Aquarius 39, 25, 59, kag 45. Brandy yellow is your lucky color. Iday Tessie Galon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, kag Mary Grace Crisostomo, adaman si Lorna Traizo, kag Tate Ted Rihida Sr. Of course, si Inderona Rihida Trava. Salamat gid sa imo. J.N. Villar Alionarman, salamat ha. Okay, tawe. Diretso. Ada na kita sa Pisces. Ang mga Pisces, mga natao Pebrero 19, tubtub Marso 20. Karon nga adlaw, mabatyagan mo ang masiling balang gulpi ka lang ang mangin gaminopos guro or what. Basta hindi mo maintindihan ng imo nabatyagan subong adlaw Piscean. Babae ka man or lalaki nga mga Pisces, na? Hindi mo maintindihan ng imo nabatyagan subong nga relax. The best dira is inhale, exhale. Kung manawag ka to up there, di ba? Kinanglan salig kagid sa kaugalingon mo. Magsalig ka sa ikasarang mo. Kay amo inang mga rason sang imo kaayuhan. Pisces, mga maswati nga mga numero 17, 43, 22, kag 52. Red is your lucky color. Kadtuay naman neto ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman, amoy ni mga natao Marso 21, tubtub Abril 19. Ang mga Aries, maabtik ang ila sini paminsaron, di ba? Maabtik ang inyo paminsaron, ti amo ina makahatag sang kapagsik sa adlaw mo, kay tido ka mga namin sang epekto sa mga ginapanghimo mo. Kag ang bago nga inspirasyon, amo ina makapadasig sa produksyon sang imo sinitrabaho. Mas suwati nga mga numero 18, 31, 53, kag 41. 41 gidya. Mint green is your lucky color. Sa mga Taurus na naman. Yes, nagahulat din ang mga Taurian aring inyo horoscope. Abril 20 to Mayo 20 amo na yung mga natao iya under zodiac sign nga Taurus. Ang pagpangamuyo Taurus, pamaagi ini pa madiskubrihan mo ang power, na power of subconscious mind. Dira mo na mahibaluan. Panumduma. Pero imo maswerte nga mga numero 15, 25, 50 kag 43. Your lucky color is bottle green. Ang mga Gemini naman, ang mga Gemini mo ining mga netawo Mayo 21 tubtog Hunyo 21 pero relax lang anay kay nga aton oras in punto les 3 ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Aman kag salamat gid. Yes, kag padayunon anay ni Tito Wilma mga nabili nato nga zodiac sign. Okay, ara na kita sa Gemini as mentioned ni Tito Wilma muning mga nataw May 21 Tubunyo 21. Abaw amo ni maangkon man ang turning point sa imo relasyon. Sa pagpangabuhi or sa imo man love life, no? Ang nakaligad mong istorya sang imo sini paghigugma or ang imo sini love life. Nakaligad abi kalimti na to, ilubong na lang inasalimot. Maswati mo nga mga numero 13, 23, 45 kag 50, blueberry is your lucky color. Kaya katapusan natin yung zodiac sign Cancer. Ang mga Cancer naman na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Okay. Malipayon ang mga Cancerian karon nga adlaw tungod sa pagbisita sang inyo siniabyan sa inyo. Karon nga adlaw may ara ka man agreement o kung kontrata nga pagapirmahan, kung may ara gid man kinahanglan paminsaron mo gid anay sang maayo, basahon gid kag paminsaron sang maayo. 57, 32, 43 kag 46 ang mga maswati nga numero. Kiwi green is your lucky color. Nabatian nato nga tuntag sa zodiac sign para man sa tuntag sa horoscope sa karon nga adlaw na Miyerkules, Agosto 10, tuig 2022. Yes, kay Ma'am Jinky Lagdon. Yes, Ma'am, thank you good and good afternoon sa imo. Red Simon, salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Kay Merza Tapik, salamat man kay Andy Saludares, hindi naman nakamuma talupang dentanan dira Inday Blaza, pero gapasalamat kita nga ara kamo nagaupod sa iton sa sininga hapon. Paalam na si Tita Wilma, pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa 1 John chapter 4 verse 21. As He has given us this command, anyone who loves God must also love their brother and sister. I can't say goodbye. Was na naman, so standby na sa matang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!